Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga gustong magbawa. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
sa pagtuhaw sa biton. Mga balitang may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduhang nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan, sang Katarungan. Hindi ba dulas sa pensar ko ginambal sang Montesa nga to? May hinablos ko si Madam nga ari diri sa Iloilo. Matuod na yan. Kayang pagkaibalo ko, wala na diri sang pamilya si Madam. Dom naglibog man ang ulo ko. Ang siling pa ni Montesa, basi kung gamuon ako sa pamilya ni Madam. Hindi ko ilapagpaligaron pa. Natapos na to. Hindi na ako luyag pang nga madumduman. Kagkun kaluyan nga magagwa na ako diri sa prisuhan. Mapalayo ako diri. Dito na kami mga buhi ni Fatima sa Negros. Kag hindi na ako magbalik diri sa Iloilo. Kagamusan ang kabuhi ko diri. Estado ng tanan. Karon sa udto, timingon ta nga ara siya kag amo ang pagsunod siya. Dako nga mga items ang nakuha namon diri. Sarge Bilonyo, una kami dito sa lugar. Pustingin ninyo nga daan dito. Panilagis ang mayo ang mga hulag nila. Yes, Major. Ate sir, mauna lang ko. Kompleto naman ang nahatag kong impormasyon. Tapos naman papel ko. Sige, Tito. Salamat, gid. Kag kun magmadinalag-on ang lakat namon, may bonus ka sakon. Thank you, sir. Ate, mauna lang ko sa inyo, Pihuon ta nga ini sa makapalagyo. Kagang items, kay balo na kamo, kanong himuon nyo. Yes, Major! Kung maghulag, birahan ninyo, ha? Okay. Hindi nyo pagkatagis ang tsansa na makabato. Oo, Major! O sige, dali na kamo. Manakata kita. Dali na kamo! Hello, Sarge. Kamusta da? Ano? Gisunod-subong sa unit ni Major Bilbis ang target, O animal! Ha? O sige. Pull out ka mo sa area, Sarge. Sige. Bye. O animal! Naunahan kami sa unit ni Bilbis. Kanugon. Kanugon kayo. Dako tani nga accomplishment ini. Kanugon! Report!
Action Radio Philippine Standard Time, alas 4 in punto. Mga ka-action, antes kita magpadayon sa ato na matahom nga drama. Isa ka flash report with Action Brian Mordan. Action Brian, please kami. Action Doors nag-report kita live diri sa may Santo Niño Dos, Barangay Granada. Sining syudad sa Bacolod, ano? Likod din siya siyang Charito Heights. Kung magsulod ka diri, pwede ka kalabay sa Charito Heights. May Maliban diri alagyan. Isa ka puluyan diri ang totally destroyed, no? Sa Silimatrion, mapping of condition na lang subong diri chamber. Malagani kay wala magtabok sa piyak nga balay action doors. Action and action bright. Oo, kay sa kilid nga to, ang iyang balay naka-firewall. Amo na nga wagit siya nakalapos dito, no? Pero ang totoo pa, dyan nga himo lang nga sa scene malagyan sining atop kag dingding. May lang kay way maningagaw nga nakaon, pero ining isa ka pulian diri nga mo gidagin tupok sang kalayo sa sining nga mga sinion, no? Wagit ni Bilin, no? Los lokot gining sinya tarantanan. Morning sitwasyon sa sining nga mga tinion. Halin sa highway action doors, magsulod ka sa Charito, layo katamay. So paglabot diri sa bumbero, halos way nagid na bilin ini. Pero ang pinakamaayo kay wala ini na way na box sa piyak nga puloyan. Okay, lapad action na Bray ang distansya. Bali layo ang distansya sang another pagid nga puloyan nga supposed to be mo na kunta ni ang malatnan abi. Tupad lang gid action doors galing kay nang sin block. Ang sin way din nakaon sang kalayo. Oo, yes. So di boy nasan nga imo na balay sir? Sino tagiya sa balay? Iya sang gwardiya. Amo na tagiya? Gwardiya pa ni galing tagiya action doors, no? Ariyo ang apagdo apelyido. Ari ding tagiya sa Sribatrion, no? Okay. Mamangkota din yung sa piyak yun. Action and subong action Bray. Ay, sorry, action no? Ay, sorry. Why na di tawo? Buro siya, si mamangkota di karon sa gwardiya kay yagali ni Puloyan. Tingala ko ginakatasig man ni padalagan niya kay siya galing tigiya sini, no? Amo ning kapakitaan do sa aton nga video live. Ara dang gwardiya I don't know kung din. Kaya asawa ni sino nga sa gwardiya ni nong tagiya? Sino nga? Ano nga niya? Boy ang iya ayo. Why? Ko ang sila nga yang ano. Why guru? Sutero. Hindi asawa. Why di? Why at siya sa kanya sa eskwela ng sugat. Ito lang asawa niya may isla? Hindi. Sugat na. Sugat na bata. Pagkasunog ginawa niya. Why na di tao sulod? Why? Why kinatitaw? Ayaw man, ano? Kung why daw kayo nalakip sa tulog? Why man. Anong sistema sa pagkasunog ba? Wala mo lang na why ko kapalo nga ka. Ito kalayo ba? Okay, amo na ka. Salamat. Kada ko na sa kalayo dayon mo. Kailan ka may katabok daw sa kalayo? Why? Why man kayo nang nakaw mo na mo na yung panabya? Kamumit mo nga mga pumuloyo. Oo, nagpulit kami. Daling yung iyaw, ay gidya mga no? Bukit? Ano mga gamit ay sunod man? Mga dako pa gamit sunod? May marit ka siya. May tanggi nga daan. May? Tanggi. Ubus. Ang motor ka, araw daw yung nagaw ko patay nga paon siya. Isunog ang motor yan? Sunog eh. Siyempre may tao, gina? May tao. Hindi pala ninamon ang iyang pritahan para makasulod kami na makakuha may tanong sa dadat. Sige na lang. Salamat gid yo. Why tao aksyonan sa natabo ining pagkasunog. Mga ano oras kun action Bray? Why gid naton pamangkot aksyonan, ano? Pero basta mga last 3:55 no dira-dira. Last 3:50. Mga dira-dira aksyonan, no? So muna ang nagabulig dili sa Bataan akay na ang kwani mga tao dis palibot niya, no? And may ang refrigerator kung makitaan mo upos ang mga unod naglinupok ni kay mga soft drinks. May tiyanggi diri aksyonan. Bating motorsiklo niya diri sunog man, no? O buhay man, bubos pa ni. Ang asawa niya gali aksyonan ato sa eskwelahan kinagsugat sa anak. So pagkasunog di ay gitawo, no? Way gitawo. Di ba inas lang kay ang tatupad sa tambal sa tulay gid na dala sa aksyonan kay kun nadala sa may katupad pag ito nga mga puluyan sa ubos-ubos nga porsyon may posibilidad nga mag laptop pagid siya abi, no? So may lang kay ang mga bayanihan system nila diri nakabulig gid man
sa pumuluyo diri action na anak sa sining nasambit iya nga sunog. Ang kompleto sa ni karon nga detalye kay di pa man naton gid masabad aksyonan ang gwardiya ang tagiya kaya ara pa sa state of shock ini siya no. Aring motor ya ko makita do sa video mo kagwapo pa ning motorsiklo bago pa niyo. Ano nga motor ni sir man? Ano nga motor ni sir? Rossi pero bagong model no? Bago-bago kay makita aksyonan sa iya nga mga sprocket diri yo. Sa ruweda niya, why pagid ya tapis so kagang iya sining stand bag-o gid ya no. Bag-o boss ni why bilin. Kag tanan na kagamitan niya di sa sulod sang iya nga balay. Ubos ni mga kaldero niya kalaha. Tanan niya unod sa tianggi, electric fan, mga notebook, mga bayo, tanan wala bilin. Action na no. So muna yung makita tuod ang nabilin di subong ang kuala niyo postis ang balay niya. Pinagatindog dit sunog naman ning postis ang balay man ni man. Oo, way gid bilin ining isa gid ka area action. At least action na bride buwan as nakati ang pamilya natabuan wala. Oh, way pamilya diri so muna nga di boy nas way sa nagkalasunog blayang tawo blayang. Apektuhan nga tawo. Pero ang mga kagamitan niya ning pagpundar blas ang tawo gwardiya paninguha aksyonan. Amo ning batsyag gid sini nga mga tinabasa initial nga ngalan diri Boy Amago ang tag-iya action na no? Nagpangita pa ko din sa giya sa katupad kung din siya gwardiya mamangkot din karon kung sino kay hindi na naton di makwan ang sa mga tao diri sa sini nga mga tiniyon no? So muna ang sitwasyon reaction kompleto on ni karon dugay so far daw may nagid man ano may nagid dapat kabalakan kaya napalong nagid man ang kalayo sa sini material masulod ko digan sa piyak nga porosyon no kay may balay diri sa tupad gid mismo no check naton diri may na anhan man apektuhan mga kilala na din no gid lang kay diri kumagi sir may ngapon masulod diri sa action radyo mapalit ta video din sa tusod no diri lang sa may click ko do kay di masapos di regular diri ta malusot may hapon sa action radyo pwede ta di ka video lang diri lang okay do mas kalorot lang pero sino nga lang ni Manong Guard ang tagiya ano ngalan niya Reggie Amago ang ngalan sa asawa niya Lilibet Amago plang bata nila isa ka bilog din eskwela sa elementary Granada man. Ilang anong year? Anong 5. Aglit 5. Dako na. So, ginsugat niya. Oo, ginsugat niya. So, sining hapon. Nagsugat lang kami bagulang sa Din ka guard si Manong Guard? sa may Palawan. Sa Granada mismo? Oh, okay. So, nuban kayo, din ka natutusan na sulog din sa tuban. Sa balay naman. Ang din balay niya. Kaya, sa tabok na lang. So, anong sistema din naghalin man? Sa drama na sa likod. Kunoon siya, diri may tagiya. Di ba ni balay na? Ay, mangkot anong, di nagkumpisa si Manong, galyo? Pagkuha mo ko nagabot. Oo, pero din nagkumpisa ko ng kalayo na siya sa likod. Oo. So, may doon, kusina na nila. Hindi, ari kusina diyo. Ako ng kwarto niya. Oo. Di paglakat ayan sa asawa kay na, ano man, ano nang ilagin o sardi, gasol, uling. Gasol lang mo. Sila. Ang tag-vlog man, nablang ako na. Mga scan. Lutay na ba? Oo. Okay. Kung ito kabalo kung kaluto sa kina. Kabalo kung kaluto. Kaya lang kayo kalabot. Si Budi po inaskit. Salamat din. Kamong salamat. Yung kitang ginawa. Butin ang ginausar nila. Pero way patag sigurado kung nagagamit ang asawa yung ginasin eh. Oo, wala. Wala may pati saway sa buong. Oo, ato sa Palawan, hindi nga ako kay galayan ng pamatyan. Nabibiya naman si Kaliman. Oo, aging katuan niya sa elementary. Hindi, niya sa kunwata sa galayan ng pamatyan. Sige. Salamat. Aksyon na mo daw si Lilibet Amago kag si Reggie Amago. Amo ni mag-asawa, action an. Nga tagiya sining nasabit nga puluyan nga nasunog diri sa kabilog diri sa may ano pinaka-exact address diri sa Sitio Orporok Santo Niño 2. Barangay Granada. Bacolod City, ano. So, damo na di gamit sulod gid. Ano mga gamit ayan? Initially, pananaw niyo? TV. Tianggi, damo unod? Damo unod gid? Oo. Bahay. Ay, Yamaha na.
Bago-bago, ginakikita ko. Anain man itong motor, ginasakyan niya gina, pagkanto di. Grabe. Yung Yamaha. Ano nga brand, Yamaha? Ano nga name? Sniper. O pinakanubo sila, 110,000. Ang mga 100,000 aksyonan. Ang bilis na, kasi mahal-mahal ina, sniper ina mo. Sus, sige. Grabe, no? So, inadaan na initial na nga info, magamo sina 100,000, no? Motorsiklo palang na aksyonan. So, may, anong iya pulo yan ni ang light material ni siya, white. Huwag man semento, kung kita semento di floor. Pero ang palibot niya, kahoy, tanan-tanan gin. Kawayan. So, kada hapon na ginaibo ni Manang niya, galakat siya, sugat sa bata niya. So, white na kabalo kung anong, may initial gamok kabalo kung anong nalimta niya di gina. White pa man siya kakwan. Sige. Amon aksyonan, no? Ang plus report na ton ka-aksyonan diri sa may Santo Niño 2, Barangay Granada, sining syudad sa Bacolod sa Kapuluyan, upos diri, di buenas kay isa lang pero damo gid halit sa sining nga pamilya. Ini lang tawag daton nga pundar sa pangabuhi, isang iglap lang aksyonan na dula ini tarantaran. Para sa plus report, Action Brian more than nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 4:14 na mga ka-aksyon, kaga inyo ginpamatian ang flash report angot sa sining kung sa niinti isa diri ka balay ang totally destroyed ginapanag-iyahan. Initial naton nga information nga nakuha halin man kay Action Brian is si Reggie Amago kag ang iya sining asawa amo si Lelibet Amago ang tag-iya sang sining totally destroyed nga puloy-an sa area sang Purok Santo Niño 2 sa Barangay Granada. Ang dugang pagitsira karon nga detalye kag investigation man sang Bacolod Fire Protection sa sining natabo nga insidente sang sunog sa area sang Barangay Granada, padalaman or hatag lang naton sa inyong mga ka-aksyon sa pilaman ka mga public affairs program sang Aksyon Radyo Bacolod. Pawalik sa aton matahom nga drama. Hindi gali ka mo nag-grade, sir? Hindi. Mahana na kami tani sa pagsunod. Pero naunahan kami sa isa kag-unit. Ay, gali. O kanugun ba? Damo to item, sir. Kagdako makwartang ginauyatan sa target. Sa banta ko, milyon mo. Amoy nang sugit sa akon sang tawo ko, Tito. Sanggin pa double check ko ang target. Kadugon. Mugid, sir, yan. Mugun gidi. Sige lang, Damo pa mamiya. Kaya dito sa amon balwarte, sir, may ginamonitor ko tusbong. Kung mapiho ko na, timbrihan ta ka para ma-operate ninyo. Sige, Tito. Salamat. Aram para sa imo. Para may panggastos ka. Sir man, hindi na, sir. Batunan na ini, Tito. Batunan na. Isa nilubakal mo lang sa sigarilyo. Yes, sir. Sige na, batunan na ba na? Sir! Ako sa bulsa mo. Sige, sir. Salamat kita. Madamong masalamat, Amutong tupagbalay ni Binig ang isulod o turikoy? Oo, Tod. Nakalantaw ko sa balita. Oo asa sa radyo, kabatik ko. Kanugon to, Jack, no? Dako to tani mo. Ano nga dako man? Isa lang to kaputos ang nakuwasang nag-grade. Kagamay. Kagulaman kwarta nga dako. Ha? Wow! Nano na? Kalawig sa monitor ko. Damo to yung items o to, Jack. May ligo ko daan nga nag-score dito, Damo items dito. Kagdamo kwarta. Amo to gani gaging timbrahan ta ka. Kay igoon ta to tani. Wala kwarta. Though 3 mil lang to ang na-recover. Kagamay nga putos sa items. Ate, basigin tukob sang nag-grade Ha? Oo, Tod. Damo to daw. Nano na nga. Hindi ko pati, Basin hingagaw tago sang puser ang items kag kwarta? Abot lang, Tod. Pero basta kay damo to Kagdako to yung kwarta, Tod.
Nagamay man lang gali sa items nga ginauyatan niya, Sarge. Ako to, Major. Na-monitor na namon, kag damo to kwarta. Teka ba tinamang mo sa statement nanday Bilbes? Amo lang to ang nakuha nila. Amo na ako nga pamangkot, sir. Kundi nagkadto ang items kag ang kwarta. Basta kay ako sigurado ko. Damo gid to mga items kag dako to nga kwarta. Animalya. Amo silingon. Gaintra man sa hindi mayo kanday Bilbes. Dugay na lang ang ginahimo nila, sir. Gali. Hindi pa ikaw ang head namon. Abot na namon ang lakat ng day Major Bilbes. Dasigong gayon Major nga na. Gali ha. Kantuan ko siya. Istoryahon ko siya. Animalya. Base isa siya sa mga sekreto tanga kontra. Animal ka, Bilbes. Kantuan ko siya. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Galalain to si Major Bisana, Jack. Kinadula ang kwarta kag item sa ginraid sang target. Basi kung wala magituod dito? Ara, kung halimbawa, abi palpak ang pagmonitor ko, pero hindi ko mapati Ang tao mismo ni Major Bisana nga amugidya ang nag-double check. Siya ang nagpamatuon sa impormasyon nga ginhatag ko sila. Gambal gidya nga damo kwarta, damo items. Justa. Tinubot sila mo sina? Ito sa unit nga nag-read 7 siguro
Savings ang kwarta. Ting items niya. Balik sa merkado eh. Ha? Pero minagatagal ang tao sa balita, Jack. Dito sa Manila, kag sa ibang pang lugar, amo na pero nagkatabo. Ang madakpan nga items, ibaligya liwat sa merkado. Pulis ang tag-iya. Animal. Doon di mayo, aw? Arugan sa dalagko lang ang mga lugar na kakatabo eh. Hasta galit di sa aton. Ara na, kakatabo na. Ti, ano nga ba ni Major Bisana? Galalaing ganito siya. Ang bati ko to, makikita siya sa head unit sang nag-grade. Sino itong head nila, aw? Ang buta, nalipat ko sa ngalan sa to. Sige na nga, pamangkuton ko si sir. Grabe nga diskarte, ha? Hindi mayo na. Dakpo nilang po, sir. Tapos ang na-recover nga druga. Ibaligya nila liwat? Jesus, hindi gid maayo to di. Dito, usisa si Major kung ano nga unit na. Kag sino ang head nila. Monitora bitito. Do sindikato, ang? Jack. Monitoron ko, Pabalun ta kadayon. Hello? Attorney? Bernie? Mamangkot lang ako, attorney. Napasaka na nila ang kaso? Atong ginraid sa lapa? Oo. Ato na. Na-inquest na. Ang unit de Belvis ang naka-raid. Oo. Na-inquest na gali? Oo. Nahingagaw na nila. Inquest na. Ano ang kaso, attorney? Section 11 man lang to. Isa lang? Wala Section 5? Wala. Hindi maigo sa Section 5 eh. Kagabay man lang sa ilan nakuha. Section 11? Illegal possession of prohibited drugs lang? Wala Section 5? Selling? Amo man lang ning affidavit nila, Bernie. Amo ba na, attorney? Nga man. Dako nga items ang nakuha nila, attorney. Kag madamo nga kwarta. Ate, amo man na di ang ginpresenter nila. Kag dapat may selling nga kaso sila nga ginpasaka. Tungod noted nga fuser ang ginraid nila. Gali? Sige, attorney. Salamat, gid. Manawag lang ako liwat sa imo. Salamat, gid, attorney. Sir, good afternoon. Good afternoon, Major. Congrats. Thank you, sir. Sir, nakapamasya ka man dali sa opisina ko. Mapugo ka, sir. Salamat. Nagkanto ka dali sa opisina ko, sir, para lang mag-congratulate sa akon. Oo. Kag magluwa sila. May ara pagid. May tuyo pagid ako sa imo, Major Bilbes. Ano yun, sir? Coffee, sir? Hindi na. Hindi na. Nakapangapay na ako. Magpugo ka, sir. Major, mamangkot lang ako sa imo. Nga wala siyang Section 5 nga kaso nga ginpasaka mo sa suspect. Ha? Anong natabo man? By bust, wala ka baligya? Anay ka, sir? Doon na-question ng obra ko, Wala. Luyag ko lang koreksyonan kung may sala. Nga Section 11 lang ang ginfile mo dito. Nga wala Section 5. Ano ang rason? Pila ang rason, Major Belves?
ang Dr. Al. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.